Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw. May masobra sa isa kagatos ka mga overseas Filipino workers ang taga Negros kag Bacolod City nga yara karon sa Israel. Pero wala sang ni isa sa ila ang luyag magbalik diri sa Pilipinas. Sa 121 ka mga OFW sa Israel, base sa datos ng Overseas Workers Welfare Administration, 90 ang gikan sa Negros Occidental kag 31 taga Bacolod City. Sunod kay Governor Eugenio Lacson, wala sang niisa sa ila karon ang luyag ukon ang nag-signify nga magpauli sa Pilipinas. Parayon nga bukas ang help desk sa probinsya sa mga apektado nga OFW sa konflikto sang Israel kag Iran. Hindi lamang bukas ini sa mga OFW sa Israel kundi pati man sa Iran kag sa kaiping nga pungsod sang Jordan. Dugang pa sang gobernador, ang national government ang nag-facilitate na sang tanan kag nagabulig sa kinahanglanon sa mga apektado. Sa idalom sa Alert Level 3, ang mga Filipino sa Israel ang ginahaylo nga magpaidalom sa voluntary repatriation. Ginapaabot ang tikang sang Iran kasunod sa pag-atake sang Estados Unidos sang Domingo sa key Iranian nuclear sites. As of June 22, sa post ng Philippine Embassy in Israel, may isa ka Pinoy ang yara sa kritikal nga kondisyon, isang mayara sang moderate to serious injury, kag anom ang na-discharge matapos mabulong bangod sang minor injuries. May 127 ka mga Filipino ang nadulaan sa ilistaran bangod sa missile impact. 118 ang gin-transfer sa temporary housing accommodation, kag siyam naman ang gina-process para sa resettlement. 26 naman ka mga OFW ang nagpaidalom sa voluntary repatriation. Damlag pa, may isa kagatos ka iban pa nga mga pilgrims kag estudyante ang na-repatriate na. May 50 naman ka mga kumpirmado para sa masunod nga repatriation. 121, 31 of them from Bacolod, okay? And none of them wants to come back. Okay, wala pa naman. That's why what I'm saying is that the help desk is open to assist in case they change their mind and want to return. We can see naman sa national news is that the national government is already on top of the situation and ready to receive our Filipinos who wants to come back. But for now, there is a Negros Occidental. Nobody has signified their intention to go home.